study. Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nag-aalagat sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes, tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service, the second best station in customer service. Power, performance, Petron. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes ukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan. Limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ining pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Pagsabat sa katungdanan. Good morning, Rojas City, kag probinsya sang Capiz. Time check, oras sa 88.1, alas 8:08 sang aga. Welcome mga kalagad, mga ka-best friends sa aton nga programa sa subong nga adlaw sang Huwebes, Agosto 14, 2025. Huwebes na, kag Biyernes naman buwas. Sa pangalan sang bugos nga puwersa sang aton station broadcast team, magnapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, sa aton station manager nga si Father Mark Granflor,
Padre, kumusta ka dira? Nahidlaw na gid kami sa imo kag ang imo mga tagpalamati kag mga avid viewers diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Amon gid ginapangamuyo ang imo nga madasig nga pag-ayo. Agod makapuli ka na diri. Sa aton technical director nga si Alagad Mingming Wego kag sa aton technical partner Ana Marie Ledesma. Ini naman ang inyong kaalagad si Brother Gab Toledo para sa aton programang Simbahan nga Nagapanglakaton. Nagapangayo gid kita sang katahuran nga nagapaabot sang aton nga pagpanamyaw sa aton mga tagpalamati sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz kag 47 ka mga kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Aton man ginaabi-abi ang mga pinalangga nga mga kaalagad naton, aton mga ka-best friends nga nagatutok gid sa aton nga Facebook Live diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Subong man sa Pamati Archdiocese of Capiz Facebook page. Mahimo nyo man nga masundan ang aton mga programa pinaagi sa aton nga YouTube account nga Spirit FM Rojas. Sa komprensibo nga balita kadi-kaligad nga programa, palihog like, follow, share kag subscribe sang aton YouTube account kag Facebook live streaming. Subong sa nga adlaw sang Huwebes no, manami gid ang aton tiempo kag manami magandang good morning gid sa aton tanan. Sa aton nga Facebook live streaming via Facebook page sa aton nga account nga 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning sa 11 nga mga nagalantaw nagatutok sa ating programang Simbahan nga Nagapanglakaton. Good morning gid no sa Buena Mano nga nag-comment si Sir Joel Daliva. Good morning kaalagad. Good morning man sa imo Sir Joel. Good morning sa aton mga avid supporters dira sa mga nagapamati sa aton mga radyo dira sa ilabay sa nagakapi-kapi, nagapamahaw. Ilabi na gid sa mga aton gid grabe nga mga supporters dira sa Teodoro Arsenas Trade Center nga adlaw-adlaw gid nagapamati. Subong man, good morning sa tanan nga nagatutok. Hindi man namon makita no sa kagmabalaan pero abot ini bisan sa guwapa sang probinsya sang Capiz ang aton nga 88.1 channel. May nagapamati nga abot na sa Iloilo, may ara nagapamati sa banda sa May Aklan. Of course, ang panimalay ni Sir Rafael Tuvera sa Mambusaw, mga aton mga avid listeners kag viewers. Good morning man sa mga nagatutok sa aton Facebook Live, ilabi na gid sa guwa sang pungsod Pilipinas. Sa yara sa abroad, no kag sa iban nga mga pungsod nga nagatutokin bisan ano na oras dira. Good morning, mayong adlaw sa inyo tanan. Subong man gina shout out mo no gina acknowledge ang nagapamati dira sa aton mga amiga dira sa SM City Rojas. Subong man sa Robinsons. Sa tanan nga nagabaligya sa mga utanon sa atong lipunan, nagapangumpra, nagabaligya sa mga karne, isda, kag kun ano pa. Sa mga tricycle drivers naton nga nagapila,
Madamo gid nga salamat no kag bisan sa mga nagabiyahe nagapamati man Japo naga-tune in sa 88.1 Spirit FM Rojas kag sa tanan man nga mga motorista nga bisan din magkadto ang radyo nakaset gid sa 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning no dira sa akon nga pamilya, sa akon nanay nagatutok man via radio kag sa tanan nga mga parente nakon dira sa Barangay Timpas. Sa mga katikista dira sa Sitio Pili, Barangay Dinginan. Ilabi na gid kay dira kay Mami Dali no. Dali Ispura. Good morning sa tanan naton nga mga kapalian nga nagapamati diri sa Arkidiocese sang Capiz nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Bikaryo General Monsignor G. Pamposa. Madamo gid nga salamat mga father sa inyong suporta kag pagbulig sa radio station sang Arkidiocese sang Capiz. Kung wala gid ang inyong pagbulig kag pagsuporta, siguro hindi man namon mahimo nga mabinungahon ang adlaw-adlaw namon nga operasyon diri sa radio station. Subungman, good morning no, dira sa St. Pius X Seminary, ang seminaryo minor sang aton nga Arkidiocese sang Capiz. Ngayara na sila karon sa ikatatlong adlaw sang ilang misa nobinaryo. Misa nobinaryo para sa kadungganan sang aton nga mahal nga patron si St. Pius X. Good morning, ilabi na gid sa aton nga mga formators dira sa St. Pius ang ginapangunahan ni Father Dexter Sontiliano. Sa tanan nga members sang faculty and staff, sa tanan nga mga parents kag benefactors sa aton mga seminarista, padayon sa pag-alagad. Of course, hindi tayo mapagkalipatan ang aton seminaryo mayor, ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium dira sa Barangay Cagay, Rojas City. Ginapangunahan sang aton pinalangga nga rektor nga si Father John Carlo Bles. Hello and good morning sa tanang mga formators dira, sa tanang mga professors, sa mga personnel kag aton mga seminarista kag sa aton mga benefactors and benefactress. So Agosto 14 kag may mga palaabuton kita nga mga kapistahan sa aton nga sa mga nanalisari nga parokya sa aton nga Arkidiocese. Sa August 16 no, piyesta sang St. Roch or San Roque Parish dira sa Burias Mambusaw. Ang ilang kuraparoko si Father Jed Odronia. Masako na siguro si Father Jed sa pagpreparar. Kay sige niya pinaruhas nagapanindahan sa ihanda para sa iyang piyesta sa Sabado, August 16. Subong man ang besperas sang aton nga seminaryo minor, August 20. Bispera sa St. Pius X Seminary. Kag may pagkatapos ang misa besperas mayara sing concert ng aton mga seminaristas. Concert sa pagpasalamat kag sa paghatag sang tribute no. Sa tanan tribute sa kay Amoy kag concert man sa pagpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton kag time of paying tribute tribute man no, sa aton nga mga benefactors and benefactresses. Kag August 21 ang piyesta sang St. Pius X Seminary, alas 9 sang aga ay ini pagapangunahan sang aton nga Senior Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi.
August 23, amo ang piyesta sa Santa Rosa de Lima Parish sa Barangay Lunoy, Rojas City. Si pagpanguna sang aton nga kuraparoko nga si Father John Marlon Bordo. August 27, fiesta sa Santa Monica Parish, Panay, Capiz. Ginapangunahan sa atong kuraparoko si Father Onyok Palete. Hello, good morning Father, and thank you sa support sa imo suporta no sa 88.1 Spirit FM Rojas. Of course kaupod man sa iya upod nga pari nga si Father Clemente Distura, si Father Boy Distura. Good morning sa parokya dira sa Panay, sa mga avid viewers and listeners naton dira sa parokya ni Santa Monica Parish. Ilabi na gid ang mga nagapamati dira sa Pangpang sang Suba, sa may kag sa mga sa Tulay sa Lumboy, sa Pangpang sang Suba sa Barangay Bato. Kag of course ang panimalay ni Mary Jean Bunda tabibing nga adlaw-adlaw gid nagapamati sugod sa misa sa kahanginan hasta na sa gabi. Agosto 28, Fiesta San Agustin Parish dira sa Kugon, Panay, Capiz. Napangunahan sa ngilapura parokos Father Ike Rilano. So amo lang na mga piyesta nga mga palabuton nga piyesta sa bulan sang Agosto. Inapahibalo gid mo nang tanan nga mga tumulo kag parokyano nga may mga piyesta kita nga palaabuton. Gani ang mga tanan nga mga devotos nga may ara sang gugma kag debosyon sa mga patron or patrona nga nasambit. Padayon gid no sa pagdebosyon nga sa pagpangamuyo. Ini nagapamatuod nga ang Dios nagabubo, wala gid nagauntat sa pagbubo sang grasya sa aton nga mga simbahan sa aton parokya kag mission station diri sa Archdiocese sang Capiz. Ang simbahan sa Capiz buhi gid, no? Buhi nga buhi. Ini isa ka testamento no nga isa ka rason kung nga magkinasadya kita sa siningtion sang aton nga double jubilee ukon jubileo diri sa Archdiocese sang Capiz aton pagsaulog sang 75 years as a diocese, Diamond Anniversary, Diamond Jubilee, kag subong man aton nga 50th Golden Jubilee as an Archdiocese. Madamo kita sang manabaton nga mga komentaryo no diri sa aton nga Facebook Live. Gina-acknowledge naton ang managatutok sa aton Facebook Live ka nag-comment most especially no si Shi Aguilar Chu. Blessed morning and get well soon Father Mark. Madamo gid nga salamat sa inyong suporta kag pagpangamuyo. Kay Vivian De Jesus Agana, aton mga avid viewers, good morning. Of course no nagpahabol si Ma'am Shi Aguilar Tio nga baskog di ako no radyo non-stop gid na basta ari lang ko di sa balay. God bless us all. God bless you. Kag ang imo panimalay Ma'am Shi. Subong man si Ma'am Annalyn Acosta, good morning. Kag of course good morning sa tanan nga nagapamati habang nagapamahaw kag sa mga suki man sang Baby Girl Karinderya sa Teodoro Arsenas Trade Center. Good morning and God bless.
Good morning man kay Sir Eddie Arsenas kag kay Teta Cecil. Ay sa inyo bugos ka panimalay dira sa Panay. Good morning kag thank you gid sa inyong support. Good morning man kay Franz Joseph Espinal. Watching din sa iyang apartment dira sa Daya. Wow, thank you gid. Ni mga kaalagad, mga ka-best friends, sa subong episode sang aton nga simbahan nga gapanglakaton subong Huwebes, aton lang sa pagbalik naton no, after sa aton break pagapat paton naton or maghatag kita sing mga pagpamalandong, mga points for reflection na hanungod sa simbahan nga nagapanglakaton. Ani mga kaalagad, mga ka-best friends, please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Mga pinalangga nga ginikanan kag kabataan, handa na bala kamo sa isa ka dekalidad kag Kristiyano nga edukasyon nga magabukas ang madamo nga oportunidad para sa inyo kabuhi? Welcome sa University of Perpetual Help System, Pueblo de Panay Campus. Nahamtang sa Sacred Heart of Jesus Avenue, sulod mismo sa Pueblo de Panay Township, Lawaan, Rojas City, Capiz. Diri ginahalad namon ang kompleto nga edukasyon, halin grade school, junior high school, hasta sa senior high school kag kolehiyo. May ara kami sa mga kurso nga pangkolehiyo nga tugma sa moderno nga panahon kag pagkinahanglan sang trabaho sa lokal kag international. Bachelor of Science in Physical Therapy, Bachelor of Science in Radiologic Technology, Bachelor of Science in Pharmacy, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Laboratory, Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing, kag Doctor of Dental Medicine. Kung ginapangita ninyo ang eskwelahan nga may tampad nga paggiya, maayo nga pasilidad, kompetente nga mga manunudlo, kag mga Kristiyano nga prinsipyo, University of Perpetual Help, Pueblo de Panay Campus ang sabat. Para sa dugang impormasyon, bisitaha ang amon Facebook page sa UPHS PDP Campus Official o kung sa amon Instagram account at uphs.pueblo-de-panay. Cellphone numbers 0936-671-9449 o kung sa 0951-193-4309. O kung sa landline number na 036-651-6133 kag 630-620-7844. Mga ginikanan, hindi na pagpalampuasa ang kaygayunan. Ihatag ang pinakamaayong edukasyon sa inyo kabataan. Sa University of Perpetual Help Pueblo de Panay Campus, we help you build the future. Together with faith, knowledge, and character. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kung ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka. Normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom, kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga
kaayong lawas. Ikaduwa, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan ukon kamustahon ang pamilya ukon abyan. Inibangod lain gid ang pamatyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa ka adlaw, isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad. Sa kakapoy ukon kasubo, Masami nga may paglaom, magpahuway Pilipinas! Here's Father Francis Lucas, Executive Director of the Catholic Media Network. Isang magsasaka ang lumapit sa akin. Ang tanong niya, Father, matanda na ako. Yung anak ko, kagaya ko rin magsasaka. Yung apo ko, magsasaka pa rin. Kami ba ay isinumpa na maghirap forever? Matinding tanong. Nag-isip-isip ako doon. Kung tutusin natin, hindi gusto ng Diyos na maghirap tayo. Anong dahilan ng kahirapan? Karaniwang dahilan po niyan ay ang pagiging alipin natin sa kasakiman. Gusto natin atin ng lahat. Kaya maraming iba ang naghihirap. Ito po ang pagnilayan natin dahil patuloy po ang pagdami ng mahihirap sa daigdig ngayon. For more, visit CatholicMediaNetwork.org or download CMN Live app. Ang salita ng Diyos galing sa aklat ng mga kawikaan. Parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy, mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga alilisan ay maaapawan ng bagong alak. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Kita nagabalik sa aton nga programang simbahan nga nagapanglakaton diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time alas 8:33 sang aga. Ang atong programa nga tiguluhan nga simbahan nga nagapanglakaton gani sa mga gamay lang nga pagpamalandong para sa sining episode subong nga Huwebes na hanungod sa aton bahin bilang simbahan. Kay kita ang simbahan. Kita ang simbahan nga nagapanglakaton. Ululupod nga nagapanglakaton. Kaupod kay Kristo kag kay Maria. With the hope nga magpadulong kita sa aton nga final goal, sa aton final end. Nga minang walay katapusan nga himaya kaupod ang Dios sa iyang nga ginharian. Bago kita malipat itamyaw naton ang mga parokyano, mga tumuluo sa Stella Maris
mission station dira sa Barangay Ulutayan, Rojas City, sa aton mga viewers kag listeners nga nagapamati dira. I know mabudlay ang signal aton dira, pero ang iban sige hapon nagatutok sa via radio, no, sa aton nga radio dira sa Ulutayan. Good morning kag shout out sa ilang pari dira, no, si Father Ray Philip Marquez Andrada. Subong man sa Barangay Bolo, Roa City, ang Our Lady of the Most Holy Rosary Parish sa Bolo sa pagpanguna ni Father Kaying Cayetano. Sa mga tumulo sa Barangay Bolo, sa mga nagapamati dira labi sa mga katekistas, sa panimalay ni Nanay Araceli de Liomos kag Tita Divine Bigkas. Good morning, good morning, good morning. Nasiling gani no nga kita ang simbahan. Kag may aragig din sa tandaan ko sang una sang ayara pa ako sa Kagay sa Santa Maria, may tudlo si Father Marlo sa amon nga kanta. Pero nalipat na ako, pero ang linya nagasiling kita ang simbahan. Pero why no kabalo sa sunod nga lyrics, nalipat na. Kita ang simbahan hindi lang nagatukoy sa isa ka building, sa isa ka gusali, kundi kita gid mismo nga mga tao, kita ang lawas mistiko ni Kristo, kita ang miyembro, kag kita ang nagahimo sang simbahan, kita ang simbahan. Kita ang simbahan nga napasad kay Jesus kuno. Pero sa masamino sa aton pag-alagad, sa aton pagserbisyo, sa aton nga pagsimba, kag sa aton nga pagminggel, pagpakigbanding, pagpakigupod sa aton mga kapwa ministers, servers or laiko dira sa simbahan. Kung kisa nakaka-experiensya kita sang masiling naton nga na hurt kita or naglain aton buot sa iban nga mga representante sang aton simbahan, sa iban nga mga istorya, may ara si mga tao nga naakig sa aton simbahan. Kag bangod ang kung aton sila nga interviewon, no, tuntun mga koton, may mga tao nga na hurt because ang nakasakit sa inabot ang nagpalayan sa labot ang mga tao nga malapit sa simbahan. Ganito makapamangkot kita, how can the church fail and still be the mystical body of Christ? Kag ini nga realidad nagakatabo gid sa aton tanan, wala gid sang bisan isa nga exempted sa sini nga realidad. Nga man, bangod kay ang aton simbahan, it is composed of human beings, mga tao, hindi perpekto nga mga tao. It's a collection of people nga may original nga sala. Tanan kita makasasala. Kag amo ini nga ang simbahan, batulo naton mayara kita sa mga masakiton nga mga miyembro. Kag even man ang aton mga otoridad, the church is composed of human beings, imperfect people, messy people, wounded people, troubled people. And therefore the church has mga sick members, even the authorities. Gani makapamalandong kita, no, sa subong nga tong ginsiling ni Pope Francis nga nagtrending sa una nga the church is a hospital for the wounded, for the broken people. So damo-damo questions sa pagpamalandong nga nag-aabot kung sa mga pag-istoryahanan naton sa aton mga sharing dira sa aton nga mga parokya nga paano ini nahanabo kung ang simbahan founded ni Kristo. Paano ang mga apostoles, no? Ano ang ilaman ginobra? So nagpamangkot man sa isa ka sharing kung na-hurt man nila, kung nasakitan man nila ang balatyagon ni Jesus sang sadto nga tinion, makasiling kita ho, no,
kay kumatandaan naton sa passion sang aton Ginoong Jesucristo, that very day nga ginhimo sila ni Kristo nga mga pari sang Huwebes Santo sang sadto nga panahon, no, nga ginasaulog naton subong. Nagsiling si Kristo nga, do this in memory of me. Dito sa katapusan nga panihapon, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Kag sa muna man nga adlaw, no, ginasaulog naton kada Holy Thursday ang anniversary sang Catholic priesthood, ang pagkapari nga Katoliko. Kay amo man ini ang masiling naton nga anniversary sang mga apostoles, sa mga gintutunan ni Jesus nga nagpalagyo kung saan o kinahanglan sila ni Jesus. Gani, no, kung aton nga pamalandungan, kung kaisa, kung bisan ako man, no, may mga sakit mo akong balatyagon, lain atong buot kung kisa, pero hindi ini ang rason o kung kabangdanan nga bayaan naton ang simbahan. Kaya ang simbahan, kabigo naton nga isa ka pamilya, no? Isa ka dako nga pamilya. Kag sa pamilya, sa aton panimalay, kung maglayan atong balatyagon, kung masakit atong buot, wala gid kita nagapalagyo, wala gid kita nagalayas, no? Kay bangod ang realidad, no, we always get hurt by the people we love. Bangod kay nagapalangga kita, masakitan gid kita. Kaya ang kabaliktaran sina, no, ang taong hindi man naton palangga, hindi man makasakit sa aton sing tuman. Gani, no, ang simbahan isa ka pamilya, isa ka dako nga pamilya, nga kung sa diin may mayara kita sa mga kaluya, may mga imperfections man kita. Pero sa piyak sinasang mga kalain sang buot o kung mga kapalpakan naton, example sa aton pamilya, wala gid kita ginapalayas o wala gid kita nagahalin. Amo may na sa aton simbahan. The church is composed of imperfect people, of weak people, nga mga tao nga masiling naton nga may mga problema man. Tanan man kita, no, nagakatabuin sa aton, pero kabay nga hindi ini mangin rason nga bayaan naton ng aton nga pamilya, ang aton simbahan. Kay kung may nabatian gani ako nga istorya, no, sa nagginatagan kami recollection sa Manila, mga kaalagad, no, nga may problema ang isa ka pari. May problema ang isa ka pari sa iyang simbahan, kay damo-damo sang kuyaknit, sang kabog sa kisame. Hay madamo na nga pamaagi ang ginhimo, wala gihapon nagpatawag na sang manog spray, ginsprayhan, naghalin ang mga kabog, pagka sunod nga adlaw nagbalik na naman. Wala nang kabalo subong ang pari kung paano niya pahalinon ang mga kabog, kay nagadulot sang perwisyo, no, ang baho sang ilang higko, ang ilang ang mancha sa mga pungkuan. Gani ang ginhimo sang pari, no, nga iya ginbunyagan ang mga kabog sa kisame. Kag pagkaaga nagkalaydula na ang mga kabog. Amo na ang joke sang isa ka pari, no, nagkalaydula na ang mga kabog. Kag ginangot niya ang istorya sa mga aton nga mga nominal Christians, ang aton nga mga KBL Christians, ang kasal, binyag at libing, no. Magsiling kita nga nominal Christians, Katoliko sa pangalan, na bunyagan kita, pero wala naton ginkabuhi ang aton nga ginsaad kag ang aton ginpromesa sa adlaw sang aton bunyag. But silingon, wala kita nagapangamuyo, wala kita nag-attender sang santos kami sa ilabi na gid kung Domingo, kag wala kita nagabaton sang iban nga sakramento. So Katoliko sa ngalan. May ara man sang ara ko sa elementary, nakabati ako sining KBL, no, kung kasal, binyag, libing. Mga utod naton nga naga-attender sa misa kung kasal o kung bunyag lang o kung lubong, no, kag after misa ara sa la misa.
Kung data naman aton nga pag-istoryahan, no, may mga formal kag informal nga surveys. For example, no, sang 2017 mayara sang survey nga ginhimo kung sa muna nga lugar pila ang Katoliko kag pila ang nagasimba kung Domingo. For example, madamo ang ginhiwat nga mga surveys, no, international kag local. For example, 2017 sa Pilipinas, masiling naton nga ang Pilipinas amo lang ang the only Christian country sa Asia. Kag nasiling nila 15% lang nga mga Katoliko ang nagakadto sa simbahan every Sunday. That's as of 2017, no, nga survey. Pero wala na kita kabalo kung ano mga latest survey, no. Pero kung sa mga informal surveys, no, kung pamangkoto naton ang mga pari sa Metro Manila kag sa mga probinsya, mangkoto naton sila, ginpamangkot sila kung ano ang nagakahanabo sa ilang mga parokya. May isa ka paroko, no, informal survey lang ini siya, ginpamangkot na siya. May isa ka paroko sa Metro Manila nga, for example, sa iya parokya may yara sing 23,000 ka mga parokyano, 23,000. Pero 3,750 more or less lang ang nag-attend sa misa kada Domingo. So that's just 16%. Bali mga kalagad, mga ka-best friend, no, amo ini ang masiling naton nga realidad nga nagakahanabo subong. May mga kauturan kita nga mga Katoliko pero wala gid naghamtong sa pagtuo. Kulang sa katekesis. Kay bangod ang pagtulunan sang aton ang pagtulunan sa aton pagtuo, ang aton nga pagpahamtong sa aton nga pagtuo bilang Kristiyanong Katoliko, nagasugod gid sa aton tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ang muna gani sa simbahan may ginasiling kitang simbahan sa balay o kung domestic church. Simbahan sa balay, ginatapuan sang nanay, tatay kag mga kaanakan. Gani ang nahauna nga katekesis o kung katungdanan sa pagtudlo sang aton nga pagtuluhan yara gid sa responsibilidad sang amay kag iloy. Gani kung hindi man makita sang mga kabataan nga nagapangagdi sang Santo Rosario kung naga-attender sang santos nga misa ang ila ginikanan, ay may posibilidad nga ang ilang mga kabataan, ang aton mga kabataan malulong na lang sa cellphone o kung sa libod kag malipatan na nila ang pagtuon sa ilang katekesis kag pagpahamtong sila pagtuo kag sa pagpangamuyo. Bisan lang maayo nga binatasan, mga kalagad, no, nag-umpisa gid sa atong panimalay. Dako gid ang katungdanan sang atong ginikanan kag sa kay Pope Francis ginapadunggan niya ang papel, ang bahin sang lolo kag lola sa aton nga panimalay kay dako gid man ang ilang nga bahin, no, sa pagtudlo sang aton nga pagtuluhan. Dako gid ang bahin, no, sa pag-upod sa pagpanguna kung kaisa sang pagpanguna gid sang pagpangamuyo kaupod ang bilog nga katapo sang panimalay. Makapamangkot kita nga akadamo sa mga tawo nga wala na nagakadto sa simbahan. Ano ang masiling, anong makita na, ano ang mga posible nga mga rason ayhan sini, no? Madamo sa mga tawo nga wala na nagakadto sa simbahan bangod kay wala man naton ginsabat sing seryoso ang panawagan sang mahal nga Dios sa aton. Ilabi na gid ang panawagan nga we have to love, palanggaon naton, i-evangelize naton, i-catechesis naton, at tong mga kauturan naton nga mga Katoliko nga wala na nagapalapit sa simbahan. Inang kung Domingo for example magsakay sa magbantay tricycle, mabatian ta, din ka makadto sabat sang isa masimba. Ang sabat lang sang isa
hay sakpal ang kuda. Hay hindi man tayo subong sina no. Kay si Jesus nagsiling, abi kung may isa sa inyo, may isa kagatos nga karnero kag madula sa ilang isa, ano ba lang iya himuon? Bayaan niya ini. Bayaan niya ang 99 sa halalban kag baglakat siya sa pagpangita sang isa ka karnero nga nadula tubtob makita niya ini. Kung makita niya ini, malipayon gid siya sa pagpasan kag sa pagdala sini pauli. Dayon tipunon niya ang nadula nga mga karnero. Tipunon niya ang iya mga abyan kag mga kaingod kag mga siling. Magkalipay kamo upod sa akon kay nakita ko ang nadula ko nga karnero. Nagasiling ako sa inyo nga sa amuman nga bagay may labi pa nga kalipay sa langit tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol sang sa 99 nga wala gakinahanglan sing paghinulsol. Gani kita bilang simbahan nga panglakaton, mayara kita sing katungdanan. Mayara kita sang bahin nga magpangita sa mga lost sheep o kon sa pagbulig sa pagpabalik sang aton nga mga kauturan nga wala na nagapalapit sa aton nga simbahan. Of course, our lost sheep act lost, no? Broken people act broken. And because we are imperfect people, we are wounded, no? Kung kaysa aton natural nga reaksyon, wala naton sila ginasapak. Kag mas ginaupdan pa naton ang iban nga tao nga may same kita nga spiritual frequency, no? But silingon mas nag-hangout kita, mas nag-mingle kita sa aton nga mga kapwa Katoliko nga or kapwa Kristiyano nga for example si grabe magnobina, grabe magpangamuyo kung adlaw-adlaw simbahan kag mga kauturan natin nga mga Katoliko nga adlaw-adlaw man nagabasa sang Biblia kag for example lagpat na ang tanakanta sa misa, mas dira kita nagaupod. Pero nalilipatan naton nga magsabat sang panawagan ni Kristo nga to look for the lost sheep. Sa pagpangita sang aton nga mga kauturan nga mga nadula, no, sa ilang husto nga banas, nadula sa ilang pagpanglakaton. Nalipat kita sa pagpanawag, sa pagpabalik sang aton mga kauturan nga wala na nagapalapit sa aton nga simbahan. Tandaan naton mga kauturan, no, si Jesus gid pangita niya ang isa ka karnero nga nadula, ginbayaan niya ang 99 ka mga karnero sa halalban. Kag dako gid ang kalipay nga nabatyagan sang isang ni Kristo, no, sa nakita niya ang isa ka karnero nga nadula. Gani siguro ginaagdagid kita, ginaimbitar kita sang aton nga mahal nga Dios nga himuon kung ano ang iyaman niya ginhimo, no? Makita naton nga sa aton nga santos nga kasulatan, si Jesus wala siya nag-vibe lang, nagmingle, nakipag-banding o kung nakipag-istorya or nakisama sa mga kasame niya nga level. Sometimes aton bias abi mo na, no, nag-upod lang kita sa gusto naton updon. Pero sa Kristo iya lain. Nakisama siya sa mga nakisama at nakiisa sa mga tax collectors, sa mga makasasala public sinners, sa mga ginakusaran nga ginakondenar sang sosyudad. Ginbag-o niya, ginbuligan niya, gintuytuyan niya nga magbalik sa sabak sang Dios. Ginpatawad, ginayo, kag gintawag sa pagpanawag or ginagda sa pagpanawag sang iban man nga kauturan naton nga nadula. So ang challenge sa aton, no,
ang aton nga simbahan wala lamang nagapabilin sa sulod or the in church. Ang aton nga evangelization, aton mission sa pag-evangelize, ang aton mission sa pag-catechize, wala lamang nagapabilin sa sulod sang simbahan, sa in church. Dapat magwa kita sa aton comfort zones, no? Sa out church naton, kay ang mga kauturan naton nga mga nadula na sa aton nga pagtuo, sa mga wala na nagabaton sa sakramento kag sa nagasimba kon Domingo, yara gid sila sa gwa sang atong simbahan. Gani ang aton nga misyon, ang pagpangagda sa aton sang aton Ginoo, ang magpanawag sa ila, ang mag-istorya sa ila, ang magbulig nga makabalik sila amat-amat, no? Kag mapadalman nila ang ilang nga relasyon sa aton mahal nga Dios. Of course, no, palamang ineffective, we must not look for these people sa aton nga mga utod sa wrong places. Mera gani comment sang isa ka speaker, no, sa Manila nga siling niya, if you want to look for lost Catholic souls, they are outside the church, but most of them are in the internet, ara sa internet, ara sa cyberspace. If we want to evangelize, if we want to catechize, if we want to look for lost souls, no, ara ang kalabanan sa social media, ara ang kalabanan sa internet, nababad na sa social media, sa gadget, kag nalilipatan na nila kung masami, no, nalilipatan or posible nalilipatan na nila ang ilang relasyon sa aton mahal nga Dios. Ang imbitasyon sa aton sang aton nga Ginoo, no, is to go and search for the lost, for the last and the least. Instead nga sila ang palapit sa aton, ang aton mission, kita mismo ang magpalapit sa ila. We have to step out of our comfort zones, no? We have to step far away from the center, pakadto dito sa gwa, agud makita naton sila, mapabalik naton sila, may istorya naton sila, kag mapapanaog naton ang aton nga level sa ila, agud maintindihan naton ang ila mga longings, ila hopes, ila problems, ila doubts, kag amat-amat ipakilala naton si Kristo sa ila. Kag pwede gid ini maumpisahan, no, maumpisahan sa aton tagsa-tagsa ka panimalay. Maumpisahan sa atong tagsa-tagsa ka mga magagmay nga Kristohanong katilingban o kon mga BEC. Kay si Kristo wala nagkadto, no, Jesus did not come for the healthy but for the sick. Yes, the church is composed of sick people, of weak people, because we are all sinners, makasasala kita tanan. So kabay paano nga kita nga mga Katoliko, bisan no matter how imperfect we are, no matter how weak we are, no matter kung ano kita ka makasala, we have to love our fellow sinners. We have to love our fellow weak brothers and sisters. Because ang hambal sang aton anay Santo Papa nga si Pope Francis, ang simbahan hindi siya sang exclusive club para sa mga holy people, para sa mga balaan, kundi isa siya ka hospital sa mga masakiton or hurting, sa mga broken kag wounded humanity. So ang insakto nga quote ni Pope Francis was is the church is not an exclusive club for holy people. It is a field hospital for the hurting, broken, and wounded humanity.
Gani mga kalagad, mga ka-best friends, no, ang aton nga our ultimate mission is to go out of the church building. Magwa kita sa gikan sa sentro. Kaya kita ang magpalapit sa aton nga mga kauturan nga mga nga nangin inactive na sa ilang katungdanan sa simbahan, sa ilang espirituhanon nga pagkabuhi, nangin inactive na sa ila sa pag-attender sa Santos nga misa kada Sunday. We have to go out to reach out for them, to look for them, and to nga ipakilala naton si Kristo liwat sa ila. Kay mo nang ginsiling Kristo, go therefore and maglakat kamo sa bugos nga kalibutan kag ibantala ninyo ang maayong balita. Bautisuhan ninyo sila sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo kag tudloan ninyo sila sang tanan na ginpangtudlo ko sa inyo. Gani kita, no, imbitaro naton sila, agdaw naton sila nga magsunod kay Kristo. I know or balaan naton tanan nga ini hindi gid malupos nga ulubrahon, hindi gid malupos nga misyon, pero ang assurance is hindi ini sang imposible. Kaangay bala sang cellphone, no, subong madamo sang ang cellphone, damo sa mga bagay nga pwede himuon. Pero kung kaisa nalilipatan naton ang ultimate purpose sang isa ka cellphone, no? Oo, ang cellphone damo sang mahimo, maka text, maka picture, makapadali sang aton nga kinabudlayan, makapahapos sa aton pagkomunikar sa isa kag isa. Pero nalipatan nato ng ultimate purpose, no? Ang good purpose sang sinanga bagay. Kangay man sang simbahan naton. The church also does many things. Madamo mahimo ang simbahan kag madamo sang pagahimuon ang simbahan, pero kung kaisa nalilipatan nato ng aton ultimate purpose. Kag makapamangkot kita, simbahan pa bala kita or are we still at church? Mga hinigugma, no, mga kalagad, mga ka-best friends, ang aton ultimate purpose is ipakilala nato ang panghigugma ni Kristo sa tagsa-tagsa, hindi lang sa in-church o kung sa sulod sa simbahan o kung yung mga active naton nga mga miyembro sa aton nga simbahan sa aton katilingban, kundi ilabi na gid, no, ang pagpakilala naton sa kay Kristo sa aton mga kauturan sagwa sang simbahan, ang mga out-church naton, no, ang mga nangin inactive na sa aton nga pagtuo, ang mga kauturan naton nga after bunyag wala na gid nakabalik sa aton simbahan kung nakabaton sang mga sakramento. Gani, no, higugmao naton ang mga kauturan naton nga the least, the lost, and the last, no. Higugmao naton ang tanan, ipakilala naton si Kristo sa tanan. Pero may dako nga panawagan sa evangelisasyon, sa mission sa evangelisasyon kag catechesis sa aton mga kauturan nga mga 3L, no, the lost, the least, and the last. Katapusan ko nga pagpangagda sa atong mga kalagad ng kabestren amo nga mangin kaangay kita ni Kristo, to see what Jesus sees, to see as Jesus sees, no, to love as Jesus loves. Gani, no, antes kita magtakop sa atong episode subong aga, ginapasalamatan naton ang tanan nga nag-upod sa atong programa sa subong aga sang Huwebes, Agosto 14, 2025, sa tanan nga nagapamati sa aton nga Facebook page, nagatutok sa aton Facebook page, nagapamati sa aton nga radio. Shout out sa kay Becky Lana, good morning kaalagad. Kag sa aton nga pamati Facebook, pamati Archdiocese of Capiz Facebook page, shout out and good morning and thank you sa kay Tito Eddie Arsenas,
kay Glad Divino Mayabason, sa kay Elma de los Santos, sa kay Milagros Araki. Good morning Monsignor V, Father Mark sa Manila, Father Gab, shout out sa nag-attend sa nobinaryo, sa seminaryo, no? Shout out kay Nang Nets, kay Bro X, kay Beth, kay Nay Carmen, and Bro Lawrence. Thank you sa pagsuporta sa aton nga seminaryo minor. Kag madamo man nga salamat despite sa inyo kasakuon, nagpamati gid kamo sa 88.1 Spirit FM Rojas. Mga kaalagad, isa naman ka programa atong ginupdan diri sa kahanginan subong nga adlaw sang Huwebes, Agosto 14, 2025. Tanang nga nag-upod sa aton pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kitaliwat. Sa pangalan sang aton nga station broadcast team nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, sa aton station manager Father Mark Granflor, sa aton director partner Ana Marie Ledesma. Ini naman ang inyong kalagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako si Brother Gab Toledo, kag ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together always and forever. Maayong aga, kag God bless Pilipinas.